Pinalanggana mo ni Negbusan, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaibitar sa inyo na magpamati sa Nokbo in Action. Mabatian kada Domingo ng adlaw, alas 3:30, tugtob alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, among pagkatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Sa Tarangatag Palamati isang aksyon, Radyo Bacolod. Subuman sa mga nagatanaw sa aton sa Facebook Live, maayong hapon. Sa ngalan sang aton Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office, nga si Police Colonel Leo B. Pamitan. Subuman sa aton nga Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo. Subong sa aton nga Deputy Provincial Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Nazer P. Canha. Subong sa aton nga Chief sang Police Community Affairs Development Unit, Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Sa Chief sang aton nga Public Information Office, Police Lieutenant Abigail G. Donasco. Ini si Police Staff Sergeant Evan Margallo, nag-aabi-abi sa inyo sa aton nga programa Nokpo in Action. Sa sini nga episode, mga kaabyanan, aton kilalahon ang hukbong himpapawid ng Pilipinas o kung ginatawag naton nga Philippine Air Force. So aton ibaluon kung ano ang ilang mandato kag ang importante nga role nila nga gina-perform para sa aton ginatawag nga peace and order. Pero antes na luyag naton ipakilala ang bag-o naton nga segment, no? Ang ginatawag naton nga chip o kon talakayan sa isyong pulis. Para sa aton nga pinakaunang segment, no, ang chip, isa ka outreach program ang ginpatigayon sang Negros Occidental Police Provincial Office paagi sa Police Community Affairs Development Unit nga ginpangunahan ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan sa idalom sang supervision ni Police Colonel Leo B. Pamitan ang aton nga Nokpo Acting Provincial Director. So ginpatigayon ang nasambit nga outreach program. Kaupod ang mga kapulisan sang Ilog Municipal Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Thursley Castillo, Chief of Police sang Ilog. So ginpatigayon ini ang outreach program didto mismo sa Ilog kung sa diin nga damo to pamilya, no, sang ligad nga Disyembre naapektuhan sang bagyong Odette. So nga ato ni nga outreach program in relation sa pagbulig sa aton nga mga kasimanwa nga apektado sa bagyong Odette. So nanghatag kita to pugas, tapos may mga bayo pa, tubig nga ilimnon nga syado gid ka importante, no. Tapos miyara pa gid sang mga gitawag naton nga solar lamps. So masobra shin ka mga pamilya ang naka-benefit sa aton nga patigayon nga outreach program. So ini parte mangyapon sang aton nga aktibidades na hanungod sa aton nga Task Force LCAC. Okay, so sa aton nga Task Force to End Local Communist Armed Conflicts. Okay, so amo yadto ang aton nga segment para sa aton nga chip o kung talakayan sa isyong pulis. Sa subong naman sini nga tion aton na nga ipakilala ang aton nga bisita. Siya ni ang designated nga Civil Military Operations Officer. Subuman siya man ang PIO sang Tactical Operations Group 6 or TOG 6 sang Philippine Air Force. So, ginatawagan na ginakontak ng aton nga bisita sa sining hapon, no? So, nakabase ini ang aton nga TOG 6 or Tactical Operations Group 6 sa Dingle, Iloilo. Okay, so
Antes kita mag-proceed do kay gina-contact pa si ma'am. Okay, so ara na si ma'am sa linya, no? So hindi ta na pagpadugayan. Update nyo ko sa pag-abi-abi sa aton nga bisita sa sini nga hapon, si First Lieutenant Rhea May M. Bolivar. Yes po, sir. Good afternoon po sa tanan nga pagpalamati sang inyong programa. Yes, ma'am. So, thank you and welcome sa aton di nga programa Nokpo in Action. So, ini nga programa gin-create man ni ma'am sang Negros Occidental Police Provincial Office bilang tugon sa aton nga responsibilidad sang Nokpo sa Task Force LCAC. So, sa subong ginimbitahan namon kamo ma'am no kay para mapakilala pagid naton, mapalapit sa tawo ang aton nga Philippine Air Force. Okay, so antes kita magsugod ma'am, luyag naton nga tagaan ikaw kay gayunan nga mag-introduce sang imo kaugalingon ma'am. Yes, sir. In behalf ng Philippine Air Force sa Western Visayas, ang Tactical Operations Group 6, or ang inyong Air Warriors, tinatamyaw namon kamutanan sang mga tagpalamati sining programa sang maayong hapon kag a safe weekend sa aton tanan. Ako gali si First Lieutenant Rhea May Bolivar, ang Director for Civil Military Operations and Logistics sang Tactical Operations Group 6 kag isa man ka Ilongga. Yes, ma'am. So isa man ka Ilongga gali no. So hindi na tayo mabudlayan magtagalog sa aton nga guest. Yes, sir. Yes, ma'am. So mag-proceed kita naman no. Ano bala ma'am ang Philippine Air Force or hukbong himpapawid ng Pilipinas? Yes, sir. So, sa mga hindi pa nakabalo, no, kung ano wala ang Philippine Air Force. Ang Philippine Air Force ay isa sa mga branches ng Armed Forces of the Philippines na nagaprotekta sa aton nga Philippine airspace kag nagkakatak sang aerial operations, kasubong sang post-air support operations sa aton nga mga Philippine Army kag Philippine National Police na nagakandak sa mga operasyon kag at the same time ang Philippine Air Force nagakandak man sa area humanitarian operation sa dion sa mga kalabidad katulad sang kung may bagyo, sunog or volcanic eruption. Yes, ma'am. So, gin-explikar mo no nang may duwagit ka mo ka main nga function. So, to support sang aton nga mga ground troops no sa ilang nga mga battles. Subong man in times of disaster. So, para mas mangin klaro pagid sa aton nga mga tagpalamati, ma'am, ano ang importansya sang inyo role when it comes sa amo to ma'am sa aton nga pagprotekta sa peace and order? Okay, sir. So, sir, dako gid ang importansya sa Philippine Air Force sa pagprotekta sang kalinungan sang aton pugsod no sa paghatag kasubong sa ginhambal ko agina nag-suporta kita kag nag-provide sang mga air assets sang Philippine Air Force sa aton ground troops para mauligan sila sa pakig-away sa terorismo kag mga insurhensya nga nagadala sang tawag ni sang kaguluhan bala sa aton Yes, mga ma'am. komunidad. Oo, so kay ibandaan mostly kung diin ining mga terorista dito ni sila sa mga liblib nga lugar, sa mga nabukid nga lugar. So kung ara ang Air Force may air support, so dako gid nga bulig para maprotektahan man nato ng aton nga ground troops nga hindi man sila ma-corner ma'am no. Kag subong man ang logistical support or for example kung may ara nga mga napilasan, so dasig dayon ang air evac ma'am no. Sir. Amo gid na siyang importante kay kung kisa pag hindi dayon ma-providean so ang aton nga mga ground troops kinahanglan gid importante gid ang ila kabuhi once nga maano sila sa pakig-awayan. Yes, ma'am. So, arang ilang nga confidence sa bato sa aton nga katawhayan kay kabalo sila nga kung in kaso nga masamaran sila, so ara masuporta ang Air Force paagi sa pag evacuate sa mga mga napilasan. Okay, sang sadtong December 17, nagsulod ang bagyong Odette. So, ang devastation sa bagyong Odette diri sa Western Visayas, so makita gid naton. So, nang ano mamang importansya sang inyong roles naman sa ginatawag naton nga disaster response? Sir, sa kada unit sa mga Air Force, sir, no, may ara na sila ginaorganisa nga mga teams
nga trained kag ready gina i-deploy sir when it comes sa search and rescue operations as well as sa recovery team kung may kalamidad. So diri sa Western Visayas sir, ang Tactical Operation Group 6 may ara siya duwa ka team ready to deploy once ipatawag siya sa Office of Civil Defense and sa mga LGUs mga kinahanglan. Yes, ma'am. So, search and rescue teams gali, ma'am, no? Yes sir. Okay. Sa siningation, ma'am, masami naton mabatian ang ginatawag nga AFP Modernization Program. So, on the parts ng Philippine Air Force, ano naman, ma'am, nga mga modernisasyon ang inyo nga nakuha? So kung makita niyo sir nabisan sa social media daw kadamo na gid sang posting. So ang isa siguro sa dako gid nga nagbag-o sa modernisasyon sa Philippine Air Force amo ang pagdugang sa mga moderno naton nga aircraft sir no nga tama gid kadako sang bulig sa Armed Forces of the Philippines kag sa aton pungsod man sir para sa pagdala sang kalinungan kag sa pagsuporta sa nagkalain-lain nga ahensya nga kinahanglan sang military aircraft. Yes, ma'am. So, ang isa pa gid sa notable naton nga aircraft ang sa helicopter naton, ma'am, no, ang Black Hawk. So, sikat Yes, sa ginambal mo nga ano nga sa mga social media post, no. So, ang Black Hawk, so bag-o ini siyang asset sang Pilipinas, ma'am. Yes sir, sir. Okay. So, bilang miyembro ng Task Force LCAC, ma'am, or End Local Communist Armed Conflicts, ano ang mga duties and responsibilities o kung mga aktibidades ninyo nga naka-align sa Task Force LCAC, ma'am? Yes, sir. So kung makita mo, sir, no, under ang forces is under siya sa peace and order. Pero aside from that, sir, ang Philippine Air Force nagkakandak man sang mga civil-military operations sa pagsuporta sang iyang mga stakeholders, nag-provide sila sang mga services sa mga kabanwahanan kag mga munisipalidad nga apektado sang communist terrorist group kag maliban siyan is membro man na sila sang Municipal Peace and Order Committee. Yes, ma'am. So, ang focus gid naton is maliban sa operations is civil military nga activities. Kay Yes, kabalo sir. man kita nga for almost half decade, 50 years na sila nga pakigbato. So kung batuan taman sila sa armas lang, so hindi pa naton makita ang kadalagaan naton. So mas mayo nga with the help of the community through civil military operations. Yes, sir. Tama, sir. Yes, ma'am. Okay, so bilang isa ka organisasyon, ma'am, ano ang challenges nga nakita ninyo or nabatyagan ninyo, ma'am? So sa kada organisasyon, sir, no, hindi gina nato malikawan nga may mga ara gina sang challenges nga gina atubang. So sa amon siguro na lang, sir, sa Tactical Operations Group 6 is ang limited siguro, sir, nga mga aktibidades bangod sang pandemya subong nga katabo kag syempre ang amon nga mga personnel bangod sang current ato subong nga sitwasyon is limited lang din sila makapuli sa ilang mga pamilya. So siguro ang mga amuna nga mga challenges ang ginatubang pero despite of that tuloy pa rin ang trabaho, sir, tuloy pa rin ang pagserbisyo sa aton komunidad. Yes, ma'am. So tungod sa sini nga pandemya, for example, hindi kita ka-gather sa pareho sa mga civil military operations naton, nga gather kita sa pumuluyo, so hindi ta na kay ginalimit man naton ang gathering. So isa gina sa makita gali, ma'am. So nangin part sang problema or challenges tungod sang COVID-19 ining problema. Yes, sir. Tama, sir. Okay, sir. May ara bala kamo, ma'am, nga basi mayari kita diri nga gapamati subong no nga luyag magsulod sa aton nga Philippine Air Force, so interesado sila. May ara bala kamo recruitment, ma'am? Sa subong, sir, ang recruitment is for those nga nakagraduate sang advanced ROTC. So
kung sila interesado nga mag-apply, ang initial qualification, syempre una din na, sir, is a natural-born Filipino citizen, baccalaureate degree holder, advanced PAF ROTC graduate, or bisan sa, sir, iban nga branches of armed forces, at least 21 years of age. Pero hindi siya magsobra sa 31 years old. Okay, ma'am. So, amo tong mga qualifications na to, no? So, ang tanan niya naka-undergo sang advanced ROTC, so may chance sila, ma'am, nga mag-apply sa Philippine Air Force. As officers, Yes, sir. ma'am, Sir. commissioned officers? Yes, sir, after training nila sila, sir, mabakomisyon sila as officer. Okay, ma'am. So, may dugang kita nga details kung sa diin na sila makakuha, ma'am, or mag-apply, mag-qualify para sa examinations? Yes, sir. So, ang ilang examination date, sir, is sa 19 February, pagahiwaton sa West Visayas State University main campus dira sa La Paz, sir. So, kung gusto pa nila, sir, mag-coordinate sa 5th Air Reserve Center, ari ang ila number, sir, pagatawagon ko, sir. Yes, ma'am. 0932-924-3335. Okay, so 0932-9243-335. Yes, sir. Tama po, sir. Okay, ma'am. So ang ato ning pahibalo, no, sa mga nagapamati dira, especially ang nakatapos ang advanced ROTC, so may oportunidad nga mag-apply kamo sa aton nga Philippine Air Force. So may ara nga pahigahiwaton nga examinations ni sa ma'am, no? Yes, sir. Sir. Oo, examination sa February 19 sa West Visayas State University main campus sa La Paz, Iloilo. So, i-grab nyo ni nga opportunity kay base para dirigid ka mo, no, sa Philippine Air Force. So, kung gusto nyo pa dugang nga detalye, so mag-coordinate lang sa 5th Air Reserve Center nga may number 0932 9243 335. Okay, so sa mga kaabyanan na nato, no, so i-grab nyo ni nga opportunity. So may registration pa ni ma'am. Yes, sir. So magtawag lang dala sila, sir, sa number, sir. Tagaan lang sila sa instruction. Okay, so klaro to sa mga kabyanan na nato, no. So or may ara ka mo da sang himata, i-invite nyo sila. So palihog hatag sa ila sang number kag para maka-coordinate sila, makaparegister sila kay lapit na lang ang examinations sa February 19. Sini nga tuig. Okay, ma'am. Yes, Antes sir. kita magtakop, luyag mo maghatag mensahe sa aton nga tagpalamati, ma'am. Yes, sir. So, nagpasalamat kami, sir, no, sa pag-imbitar sa amon sang Negros Occidental Police Provincial Office nga maging part sang ilang programa sini nga hapon. And in behalf sang akon nga mga commander, sir, no, si Lieutenant Colonel Ludel C. Pacordo, ang amon nga group commander diri sa Tactical Operations Group 6, hagang akon nga wing commander si Brigadier General Lito D. Villanueva, kag ang amon nga commanding General sa Philippine Air Force, Lieutenant General Conor Anthony D. Canlas Sr. Nagapasalamat kid kami kag nagatamyaw sang maayong hapon sa tanan. Thank you very much, ma'am, from sa amon sa Negros Occidental Police Provincial Office. Even though short ang amon nga notice, no, sa pag-invite, so nag-ano kagid, ma'am, nag-accept ang Tactical Operations Group 6 kay para mapakilala pagid, mapalapit pagid sa aton nga mga pumuluyo ang aton nga hukbong himpapawid ng Pilipinas o kun ang Philippine Air Force. So such an honor, ma'am, no, nga makaupod ka namon diri sa aton nga programa para ipakilala ang aton nga Philippine Air Force. Sa liwat, ma'am, thank you. Kag sa dason basi ma-invite pagid kami liwat, ma'am, no. Kumiyara ka Yes, mga sir. Yes, sir. Anytime po, sir. Yes, sir. Okay, ma'am. So thank you very much. And mayong hapon, keep safe, ma'am. Yes, So, sir. mga- Thank you. Yes, ma'am. Mga kaabyanan, namuyad to ang aton nga bisita sa sining hapon si First Lieutenant Rhea May
M. Bolivar. So siya to ang Civil Military Operations Officer, at the same time ang PIO sang Tactical Operations Group 6 sang aton nga Philippine Air Force. So sini nga hapon gapasalamat man kita sa tanan nga aton nga tumalanaw no sa aton nga Facebook Live. So si Parex Ski, hello sir, kamusta? Pa shout out. Bitamor family sa Bago City. Gamay Barber, madabo nga salamat sir. Thank you man sa pagtanaw sa aton. Subong man si Napsak watching live at CP Bacolod. Okay, sa Tactical Center inisang Philippine Air Force, I believe, sa Camp Montelibano. So mayo nga pagtanaw sir. Thank you very much. Subong man sa kay Bawal daw watching from Dingle, Iloilo. Jen watching live at Iloilo City. Lipad, Philippine Air Force. God bless, Philippine Air Force. Subong man si Cons Jr. watching from Dingle man. Thank you sir. Pagtanaw di sa ato no. Diding Aluhamiento. Mayong hapon Nokpo in action Sir Evan. Mayong hapon man sir. From Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Aluhamiento family. Salamat. God bless. Subong man si Sir Sammy Alain Gasataya from San Enrique Municipal Police Station. Si Sir Gasataya gatanaw man sa ato no. Mayong hapon sir. Luyag naton tamyawon tanan nga kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office nga nagapamati sa aton sa radyo or nagatan-aw sa aton nga Facebook Live. Sa siningation mga kabyanan, luyag naton magpabati sa mga pahanumdum naton kay papalapit na ang aton nga May 2022 national and local elections. So may ara lamang kami nga pahanumdum na hanungod ini sa ganban naton, Comelec ganban. So aton pamatian. Mariing alinsunod sa Commission on Elections Resolution Number 10728. Mariing pinagbabawal ang pagdadala ng anumang klaseng armas, kahit na mga replika at airsoft na pwedeng pagkaman tutong armas o mga patalim sa labas ng tahanan o place of business at sa mga pampublikong lugar, maliban lamang kung ikaw ay may pahintulot o Certificate of Authority mula sa Commission on Elections para magdala ng armas. Mga nakabamat ay napatalim na tinagkapit sa inyong kabuhayan, dapat nakalagay ito sa tamang lagayan o bayna. Pansamantalang sinuspindi ang mga permits to carry firearm outside residence or PTC-4. Ito ay nagsimula noong ika-9 ng Enero at magtatapos sa ika-8 ng Hunyo taong 2022. Ang sinumang mahuhuling lalabag ay maaaring malong ng hindi bababa sa 1 taon, pero hindi lalapas ng 6 na taon. Kung kayo ay may hawak ng hindi lisensyadong baril, maaaring nyo itong isuko sa ating himpilan ng pulisya sa inyong lugar at sa pamamagitan ng ating programa na Armas Baylo Bugas, kapalit ang 1 sako ng bigas. Ang Negros Occidental Police Provincial Office ay humihingi ng kooperasyon mula sa publiko upang halalang 2022 ay mapasigurong maayos at mapayapa. Maraming salamat! Amuyad to ang aton nga pahanumdum na nungod sa election gun ban. So as of halin sang January 9 pakadto sa present, may ara na kita 19 ka mga operations nga ginpatigayon tuhoy diri. So 22 na ang nagkaladakpan, so pagkakasuhan sila in relation sa Comelec gun ban. So sa liwat amon ginapanawagan nga magsunod lang kita sa aton nga otoridad. So bawal kita magbitbit sang armas. Kay pati nga aton nga permit to carry firearms outside the residence or PTC4 is canceled.
So pwede gid kita dakpon. So gani koopera lang kita no kay parang successfully na naton nga matigayon ang May 2022 national and local elections. So paubos na aton nga oras, luyag naton pasalamatan ang management sang Aksyon Radio Bacolod sa pagpamuno ni Mrs. Nona Di Maala Magbanwa. Subong man ginapasalamatan man naton ang aton diri nga kaupod nga technical staff sa studio. So continue to like, follow and share sa aton nga Facebook page no, ang Negros Occidental Police Provincial Office. Subong man mag-subscribe sa abon nga YouTube channel, ang PIO Nokpo. Update nyo kami liwat sa aton nga programa sang Nokpo in Action sa masunod naman nga Domingo, same time, alas 3:30 tubtob alas 4 sang hapon. Ang inyo kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office nagaserbisyo sang tampad kag matudtuod. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pilipinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!